kahapon nga adlaw. Nadakpan nga leader sang NPA wanted sa kaso rebellion kag murder. Sa Balita Nasional, Senado liwat inlaslasan sang presidente. Mas malawig nga oras sa pagboto ginatun-an sang COMELEC. Sa Balita International, Mount Otake sa Japan nagbugas ang mga bato. Sa Balita sa Sports, PVL ginkanselar na ang second conference karon nga tuig. Balita Entertainment, Lady Gaga nanguna sa Best Dressed Celebrity sang People Magazine. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan kung paano mapabilin nga healthy ang imo unto. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog abahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Biyernes, Setyembre 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 ang kagahon Biyernes, Setyembre 17, ang low pressure area nakitan sa nasidlangan, nabagat na nasidlangan sang Romblon. Romblon, ang Intertropical Convergence Zone naman sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas kag lakip na diring Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang magabatsyag sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap na pagulan kag pagpanaguob bangon sang ITCZ kag low pressure area. Mahinay tungtong kasarangan nga huyop sang hangin gikan namin nakatundan ang mabatyagan naman sa isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 kaina, magatunod naman las 5:44 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning liwat sa aton mga ka-aksyon kag welcome na diri sa aton iyang ikaduhang hutong sang pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition, no? Sa aton dira sa nagamonitor sa Facebook, of course, Noel Amar mayang aga kay Sol Lama Barnatsa sa Thailand kag sa pamilya niya dira sa may barangay Handumanan. Enrique Caballo Subaldo, Michael John Season, tamyaw niya man si Romel Silva, Grace Mustre, Bonnie Galvez, kag Stephen Alcala sa Highway Cafe, no? From Old Sagay, Negros Occidental. Bebe Biligorio, Gregorio Yulo sa DSB. Sakay Biola kag Jun Iras sa Barangay Pahanukoy. Good morning. Halin sakay Noel Amar. Sakay teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning man. O ihada, good morning man sa imo, ha. Sakay Maria Rivera Murayama, no? Good morning man kag keep safe man dira. Sakay Marjun Rivera kag kay Anthony Rivera, parents ni ihada ko, mga kumare ko kag kumpare, ano. May aga dira sa inyo. Kag kay Michiko Muriyama, good morning man. Kaga ay, naku. Ano ka pala akig way man? Awa. Kung akig ka kay tulog tayo. Kung akig ka, Tulog ka na lang. tulog na lang ko. Kay akig ka mo. Ha? Akig ka mo. So ako na lang di anay. Oh, ikaw hindi kay ti akig ka. Ay, Kung kalay. hindi ka akig tiupdan, pero kung akig ka, tulog ko ya. Duklayo, no? Kalayo sa imo nga mga action boy. Hindi lang, wala diya sa akong live, oh. Alila, ate mo, si Carlito Perez, inatam niya dira sa may barangay Tabo sa Ilog. Si Frankenstein Lacson, mayang aga man sa imo dira, no? Nami yasang ko ni Yada ko Teso Maria Rivera Murayama. Ya shout out lang ko dagli sa gid obrahan ko sa sofa, manung duha na ka bulan kag tunga wala nakapabatsyag
Ay, kala, hindi nakabayad na? Amo nakabayad na sa. Wala. Nakabayad na guro kay ngaway ka mamatsyag. Ay, hala, amo nang budlay da, no? Especially bala kung trusted mo pablakisa ang tao. Pareho bala kay bala kay sino kining artista kay Brosas bala? Paano ko na sa balita ano po brasa siya balay? 7 million ay nagasto na bayaran niya cash. 7 million. Te sunod sa iya 35% pa lang sa iya nga dream house ang naubra. Oo. Te, makon mo bala. Ay naunsa man din ay. So mo na bala, hambal ni Miss Maria Rivera Murayama ga-email siya kuno wala ga reply. Oo. Via only in the Philippines. Hindi only sa kin programa sofa. Oo. Kaya kung mag-email kaya sa ako niya, yada, ma-reply ko, ya. Tiway ka man Di Philippines man ko, ya. Hindi ka man manugubra sofa. Kaya na mo nga ko siya, only sa manugubra mo sa sofa. Oo. Ay, nano. Nga, manugduha na kabulan, kag tunga. May kung duha lang kabulan, may tunga pa. Tunga pag may tunga pag idadaan niya. Ay, sus na ano nga lang sa magsupa naman kay Labyan karon ni ni Maninoy mo boy. Kagambalon niya nga duwa na bla ka bulang kag tunga nga wala pang supa ni Hada. Abi mo tatlo. Patatlon ta pa ne? Gusto mo? Kalay. Base plano mo patatlon pa ne? Na. May plano ka patatlon pag prangka. Hala. Tsaka kagin shout out na gid. Kung plano mo nga patatlon kasi man pag prangka. Para nga mahulat ko tatlo ka bulan, no? Gani man. Basi dako man nga sofa action boy, depende man sa sofa mong, no? Kasi walang sofa yung action boy bala. Basi way pa ka bakal materials. Basi 100 square meters ang kadakoon niya butangan sang sofa. Ito kadako ginaguro. Kalain. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, mga aga man dira sa imo. Dara sa may Minnesota. Good morning. Dr. Matt Mayo. Good morning, man. No? Kay Teresa Linaha Kayaw. Kay Jean Buerom. Oy, good morning. Kay pare ko Arlene Buerom. Good morning, man. Kay Virgie Legaspi Coloso. Ano na siya? Ano na siya? Hindi ka ko na ng financial inclusion? Oo. But, walang tao ko ba? Kung amun na print ko, kasi hindi pala mo. Rochelle Evangelista. Hindi siya amugin na. Dali lang kinawag, karoon na lang later na lang. Sila ni Rochelle niya, idol doors, ano ta ka makita in person? Ay, kalain. Kabaligya ka na subong, sir. Kayo mapit na blank. Arat naman ang hapit na, nagpasalig naman ang hapit-hapit na. Mapit na karoon nga. I-remind mo ko before ko karoon mag-out. Wow. Remind mo karoon nga, hindi ko wala ka dumdum sa halapitan ko. Ikaw pa yung remind ko sa hapitan mo. Hindi. Ano man, mapa-alarm siguro ay. Kaya pwede naman lang siya malabyan. Kung doon mo gid siya galing. Kung doon. Imo ya pwede mo gid bala malabyan. Ay, si Action Boy pwede ya ginaya bala malabyan. Kay galabay ka gid ya sa bangga. Sa bangga lang kuya. Kung di ako magkadto ko siya doon ko man. Oo. Pero gamay lang. Nakadto ko to one time, way siya kag doon mo pero gamay nga hungod. Dakon ko dako gid hungod. Kay gamay lang mabangga likuan mo mong te makita. Gamay lang hungod. Di ko ako ya, dako nga hungod. Sige, tanbayan ang sa aton mga balita lokal. Doktor. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, masobra 1,000 ka mabag-o nga COVID cases ang narecord sa bugos nga Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakauli nga bulletin sang DOH-6, 1,078 ang bago nga kaso sa riyon kahapon, kag pinakamadamo diri ang probinsya sang Iloilo nga may 362 ka kaso. Ang Negros Occidental may 271 ka kaso, samtang 125 naman ang nagdugang sa Bacolod.
Gin-report sang DOH-6 ang 774 ka dugang nga recoveries kag 4 ang dugang nga napatay. Ang Region 6 ang may 15,396 ka active cases. Nag-abot kahapon nga adlaw Setyembre 16 ang 26,900 ka doses nga AstraZeneca vaccines kag 40,000 ka doses ang Sinovac para sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ini ang nag-abot sa Bacolod Sila Airport kahapon sang aga. 23,300 doses ng AstraZeneca kag 25,000 doses ng Sinovac ang ginpadala para sa Bacolod kag 3,600 ka doses ng AstraZeneca kag 15,000 ka doses ng Sinovac ang para sa Negros Occidental. Sang Miyerkules ginapilan ni Governor Bong Lacson sa manigrense nga dapat protektahan kag halungan sa maayong ikaing lawas bukod hindi lahog-lahog nga pagdamo sa karon sa kaso sa COVID-19. Ginpanumduman sa gobernador nga hindi na magpangduha-duha kung may nakaschedule nga vaccination bangod na pamatud-an na sa mga pagtuon nga mas protektado ang fully vaccinated person. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga isa sa rason nga ila nakita kung nga nagsaka naman ang kaso sa COVID-19 kag ang COVID-19 death sa syudad bangod wala nagapakonsulta kung hindi pa maglala ang sitwasyon. Suno kay Familyaran, kulang sa impormasyon kag kooperasyon ng pubuluyo kag wala nahangpan ang importansya sang early detection. Dugang pa ni Familyaran, kalabanan nga rason sang pasyente, amo nga nahadlok sila magpaswab, i-lockdown ang ilang pamilya kag wala sila sa makaon. Isa man sa problema sa nanday Familyaran kung ginatawgan ang mga COVID-19 positive patients para sa contact tracing, hindi tanan ila ginangalanan kag ginadala sa listahan. Suno pa kay Familyaran, kalabanan nga COVID-19 patients, ang wala mabakunahan rason nga liwat sini ginainganyo ang nga antos lang bisan maglinya pa sa mga vaccination sites para nga makapabakuna. Problema mo ini, kay si pasyente hindi siya mag-seek medical help kung wala pa siya nag-difficulty of breathing. Pag ayo yung hospital, too late na. Tumba siya. Denial stage siyang tao, dili pagid nagproblema. Okay. Kay pagkapatyag siyang symptoms, hindi siya mag-hospital. Liwat nga nagtanyag ang Valyacar Transit Incorporated upod ang ilang partner nga LTFRB sang libre sakay nga programa para sa mga medical workers kag authorized person outside residence sa Conapor. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Jade Ceballos, Media Relation Officer sang VTI, na pulo ka mga bus ang ginpain para sa libre sakay sa Bacolod nga exclusive sa mga medical workers. Samtang may pilaman ka unit sa mga bus mag-akomodar sa mga apor o kung mga nagapuyo sa probinsya pero nagatrabaho sa Bacolod, lakip man ang healthcare worker. Suno kay Ceballos, lakip sa mga barangay nga magapondo ang libre sakay, kung magapundo ang libre sakay, bus among sa area sa Handumanan, sa Merkado, sa Mansilingan, sa May Simbahan, sa Punta Taytay, along highway, sa Estefania, sa Tindahan, sa Granada, sa Tindahan, kag sa Bata, sa Somil. Point to point ang ruta sang bus sa Bacolod, kag sa plaza sila magauntat. Mag-umpisa inila 6 sang aga tudto 9 sang gabi. Ginklaro ni Ceballos, hindi tanan nga bus ang VTI ang may libre sakay, kundi ang mayara lamang sang tarpaulin sa unahan. Nagpanumdom si Ceballos sa mga kwalipikado nga magsakay, nga magdala sang ilang nga ID kag magsuksok sang face mask kag face shield. Sa tanan nga mga pinalangga namon nga mga pasahero, ari naman subong ang programa nga sabihin ang Valyacar nagaupod sa LTFRB nga para sa paghatag ng libreng sakay sa aton nga mga health workers kag mga apor. Bangin sa pagpahayag ni VTI Media Relation Officer Jade Ceballos. Wanted sa kaso nga rebellion kag murder si Nilda Bertolano nga ginakabig front secretary sang Southwest Front sa New People's Army. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Battalion Commander sa PNP Special Action Force 6, ginserbi nila kay Bertolano ang warrant of arrest samtang nagapaayos ang iya pilas. Dugag ni Manongdo magluwas sa among tao gipasagaan man sang kaso nga illegal nga pagupot sa armas lutang kag eksplosibo si Bertolano kag si Christian Vargas nga gibidog ginabulong man sa ospital kag si Rodel Bordago nga yara naman sa custodial facility. Ginhilway naman gilayon ang siyam ka persona ang ginimbitar sa tong tialikdan nga adlaw. Madumduman 4 ka inilegal na patay o kung 4 ang napatay sa bahin sang NPA, 2 pilason kag isa nadakpan sa enkwentro sa sitio balik-balik sa may barangay Tabuban na sang Ilog
sa tong Setyembre 14. Arestado sa ang Police Station 4 ang isa ka construction worker matapos ang buy-bust operation sa Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Kevin Umay, 28 anyos, kag pumuluyo sa nasambit nga lugar. Na-recover kay Umay ang 7.3 gramos ang shabu kag may market value nga 50,000 pesos. Sunod kay Police Major Junrey Batadlan ang hepe sa Police Station 4. Tatlo ka bulan ang ila surveillance kag madakpan si Umay. Sunod kay Batadlan, yara ang ngalan ni Umay sa listahan sang Barangay Villamonte nga nagabaligya sang droga. Sunod pa kay Batadlan, street level individual ang kategory ni Umay sa listahan sa Police Station 4. Ginpasakan ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa nadakpan. Senado, liwat ginlaslasan sang presidente. Samtang mas malawig ang oras ang pagboto, ginatunan karon sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami ka bala nga malipaton na budlayan magpaminsara kag pigaw ang concentration basi kulang ka na sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Okay, so good morning again mga ka-aksyon. Dali lang. Kay di nakatogi naman. Dennis Nuestro, good morning sa imo. Mase Tofago, good morning man kay Mamban, Sar Mayo, and Doc Matt Mayo. Good afternoon dra sa inyo sa Minnesota, USA. Swimming ta. Wow. Sige, Ma'am Van, enjoy sa mga swimming. Alam, Ma'am Van, gusto mo mag-swimming or swimming exercise ka subong. Okay. Sige, kaya Dennis Nuestro dra sa Woodfire, Bacolod, mayong aga ha. Kaya okay, ara kada subong, Sir Rochelle. Sige, din kay dampi liwat nalipat ko sa may
ano na nga church man nalipat ko. Later man koton ko lang si Action Boy. Hasta ka ano kada oras kaya launa pa akon out. Okay? Erwin Decatoria Gonzalez, good morning man. Ricky Soriano, good morning. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, monitor sa program. From East Homes 1, stay safe always, God bless and more power. Yes, thank you Ma'am Elizabeth. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Athea Kimiriman, good morning man. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning. Kay ginagreet niya ginantanan niya members ng Energy Fans Club. Kay Cheryl Tadi, good morning Miss Cheryl dra sa may US. Kay Slasher Sumugat, good morning man. Ida Hefes, good morning. Kay Christine Minyes Villalobos, may aga si imo Tintin. Kay Bernadette Biason Cortejo de la Torre, good morning man. Alright, good morning man kay Kagawad Milagros Alit. Kay Leo Talaban dra sa may La Castellana, good morning dra sa inyo. Good morning man kay Sir Awin Torres ang Hinubaan. Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Ha? Sino? Oo, nakaamo na. Galis. Do taga Hinubaan na gid, yes. Sige. Kay ano na, kay Maria Teresa Ophelenia, good morning, nanda. Ay, wala di nag-comment siya. Watching, kaya wala di nakabutang sa ako. Wala, depende. Drigoro sa Android ga-appear, pero diri sa ano wala siya. Ay, wala ko no sound. Baka namin, kanina po. Nangakon bla. Imo. At least, way ko walang batian na ako pagpakamalaot sa imo. Kalay sa pagpakamalaot. Iyo, maluod. So, Mami Ems. Dahil ikaw lang anay. Ha? Kaya ako naman malakat. Dali lang Wala bala. lisensya, maglakat ka eh. Ako yung lisensya. Maging pangita ako. Maging pangita. Nga, wala ko makita. Wala ko makita. Sige. Dali lang kita, go. Sige, basta, sige Kay Virgil Legaspi Colosso, kay Shirley Tadi, good morning. Slasher Sumugat, oy, migo ko Kagawad, Reggie Obando, good morning man. Kay okay, kay din na kita kay Mike Jan Samol de Seva. Sa may Moises Padilla, no? Kag sa tiyo ya na si Father Nene Seva Vicente Seva, good morning man. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning. Kay Beboy Villasor, kay sa tanan nga mga miyembro sang EFC ha. Kay napang ano man sila, kakita ni sila Miss Jinky sa imong greeting sa ila, no. Kay Homa Lumena, kay Lulit Atos de Gallo, good morning man. Sige, good morning dira sa kay Jeanette Delino, kay Kawad Mira Polidario da mang agaman, kag dira sa kay Kagawad Olay Abalahon sa Barangay Kabug, good morning. Migo ko da. Primo ko, Jojo Malayang, Kapitan Jojo Malayang, good morning sa imo sa Barangay Kabug. Dira kay Rhea May Ladjo. Kag ginagreet man si Lulit Dialagdon, kag Joe Dialagdon. Kag kay Querida Villaflor, Jen Dialagdon, Jane Nagor, Aldrich Jan Apil. Okay. Kag kay Rose Villaluna, Florence Mallorca Rifuela, Joanne Asnet Rifuela, kay Tata Lee. Okay. Kasanya, no? Sige.
edition. Kag sa ato naman nga pagpapatod pagit sang lawas bila batok sa pamalat. Philippine Standard Time, las 7:34, detalye na sang mga balita national. Nanindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga matinlo ang tanan sini nga mga miyembro sang iyang gabinete. Sa state address, ginpahayag ni Duterte nga yara sa gyapon ang korupsyon sa gobyerno, apang hindi diri involvado ang iyang cabinet officials. Gintawag ni Duterte ang mga senador nga mango kag ginakusahan sang grandstanding. Ini sa tuwa sa investigasyon sa pagbakal sa gobyerno sa mga medical supplies sa tinikdan nga tuig. Kalabanan sa state address ni Duterte ang angot sa pagpakabalaot kay Senator Richard Gordon. Nagbando man si Duterte kay Solicitor General Jose Calida nga magsurat sa Commission on Audit para magpakabay nga i-audit ang Philippine Red Cross. Ginhambala ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na maakomodar sa nga dugang nga order ang Swiss pharmaceutical giant Roche ang naga-manufacture sang drug nga tocilizumab. Ini nga drug nga may mataas nga demand sa bugos nga kalibutan ang ginausar para sa severe COVID-19 cases. Ginpahayag ni Galvez, sadto ang mga kompanya ang nagapain sa 5,000 para sa Pilipinas pero ila ini nga gindoble sa 10,000 kada bulan. Sunod kay Galvez, hindi na makakuha sa dugang ang Pilipinas bangod sa isyu sa supply sa bugos sa kalibutan. Una na ginpahayag sa Department of Health nga ila ginapaabot nga maiwat ang tocilizumab tugtog katapusan sang 2021. Gintipensahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mandatory nga pag-usar sang face shield sa pampubliko nga lugar sa tuwa sang palang pagsaka sang COVID-19 cases. Ginhambalan ni Duterte ang mga opisyal nga ang face shield ang maghatag sang dugang nga premium of prevention. Suno kay Duterte, mas maayo nga ang face shield bisan nga 5% lang ang mahatag nga proteksyon sang sa magmasakit kag posible mapatay. Liwat nga nanawagan si Duterte sa publiko nga maghalong bangod puno na ang mga hospital kag madamo ang napatay. Una na ang ipahayag sa World Health Organization nga ila i-review ang eksperyensya sa Pilipinas sa pag-usar sang face shield nga dugang nga proteksyon kontra COVID-19. Mayara sang kapin 6.5 milyones ka matao ang deactivated voters o kung wala nakaboto sang duwa ka sunod-sunod nga piniliay. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon, may 61 milyones ka voters ang Pilipinas pero 6.5 milyones dire ang deactivated voters nga pwede ma-reactivate ang ila status bilang registered voter. Sunod kay Guanzon, sarang ma-reactivate ang status sa Comelec pagi sa pag-email sa komisyon. Samtang ginpahag ni Guanzon nga magadesisyon pa ang Comelec sa panawagan sa Senado nga palawigon ang deadline sa pagparehistro nga magatakop naman sa Setyembre 30. Gina-konsiderar karon sang Comelec ang pagpalawig sang oras sa pagboto sa 2022 election. Suno kay Comelec Chair Sheriff Abbas,
Ang fall precinct ang magabukas umpisa alas 6 ang aga, tubtob alas 6 ang gabi, apang posible magpalawig tubtob alas 9 ang gabi. Dunga pa ni Abbas ilalantawon ang flow sang botante sa mga adlaw bangod ang Anbank ang makadesisyon gilayon nga pwede palawigon ang duha tubtob 3 ka oras. Suno pa kay Abbas ang pagpalawig sang voting hours agi na konsiderar man kung ang lugar ang makabing nga hotspot sang COVID-19. Ang senior citizens kag mga nalakip sa vulnerable sector ang may kaugalingon naman nga poll precinct nga separado sa general public. Ginklaro man ni Abbas nga kinahanglan nga amendahan sa Kongreso ang konstitusyon kung ang pagboto ang palawigon sa pila ka adlaw kag dugang pondo ang kinahanglanon para sa sweldo sang mga manunudlo. Ginpanginwala sang Presidential Communications Operations Office sa PCOO nga ang ginhire nga 1,479 ka mga personnel sa idalom sang contract of service sa COS ang mga troll sa Senate hearing sa ginaduso nga 1.9 bilyones pesos nga pondo sa PCOO sa 2022 ginusisa ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Communications Undersecretary Chris Ablan angot sa estado sa trabaho sa PCOO. Suno kay Ablan ang bugos nga PCOO ang may 3,883 ka mga plantilya posisyon sa amo nga kadamuon, 2,107 ang puno tubtub Agosto 31, 2021. Sa PCOO, 1,479 ka mga empleyado ang ginhire sa idalom sang COS kag 330 dire ang yara sa PCOO proper. Suno kay Ablan wala sila nag-hire sang troll. Gin-question man ni Drilon kung nga wala nabutangan ang mga bakante nga posisyon. Parehas nga nagpangabay si Drilon kay Senator Richard Gordon nga magsumiter ang PCOO sa ngalan, address, educational attainment kag job description sa mga ginhire nga COS. Pero suno kay Ablan, maghahatag sila sa detalye sa COS employment pero magapangabay sa legal office kung pwede mahatag ang ila nga address. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And Free radicals gaya ng
So, good morning sa liwat mga kaaksyon. Aha, diri na ta kay... Din kagi na nag-end gani Action Boy, nalipat ko. Da ka na kay kuano kay Merly Gonzaga. Merly Gonzaga. Pakitaon ta siya, anay. Merly Gonzaga. Good morning sa imo. Eden Zapanta Kasuyon. Good morning man. Watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. God bless us all. Yes. Evelyn Pomoseno. Good morning man. Have a nice day. Kay Miss Cory Vidaha. Good morning, watching from Narawisne, Hinigaran. Aran sa kapuli na siya. Hinigaran. Nakapuli na siya galit. Tapos na iyang quarantine. At very good, kid. So, welcome back sa Negros Occidental. So, pag-abot niya sa airport, nagdiretso sa Hinigaran. Oo. Kaya wala naman diya quarantine sa aton. Uy, may nag-message. Ay, may nag... Yes? Why Why? Ako na bala eh. Perfect. Ay, bunga, ikaw gidyong bahala. Pagadi, taka... Sa kay JR Pabalinas Panagiton. Kay... Michael Signo Lamayen. Lamayen. Good morning. Dra sa may Alihis. Keep Bacolod safe City. always. Yes, Barangay Alihis. Bacolod City. Kasi bilid-dulid, may alihis plus bilid-dulid. Lain po ito yung Alihis sa bilid-dulid. Arya sa, sa Bacolod City. How sure are you? I'm 100% sure with what I said. Ako kaya. Ano si Barbie, Barbs? Ay, si Barbie doon, medyo na-late siya. Kaya... Hindi, aga pa siya. Aga pa siya. Considering, ha? Considering. Nga, ano siya oras nagpuli? Considering, kung ano sa kagabi mo na sa Sawadika. Sawadika, oh? Ano tabo siya? Wala ba siya gulpi na naglayad? Wala. Ako ito sa natabo sa dito. Gabi na sa kagabi. Nagigito dito to sa Manukan. Nagulpi lang siya naglayad. Ay, kapong ko, inistorya kami. Gulpi na nagkaya siya. Ay, ito. Ay, ano to? Hindi na guro kinaya. Ay, kalain. So, gulpi lang saya nagkaya. Ti, wala tada mahimo. Kay gulpi saya nagkaya mo. May laki nagkaya siya. Wala siya sila nga nagkaya-kaya. Gina. Yes. Oo. Nag-hello siya si Ma'am Vano. Di natin si Barbie man. Busy siya goro sa live. Sige lang. So, good morning man. Tamyon ko lang si Sir... Ipat ko sang first name ni Sir Medina. Sir Medina, Black Boy. Dumduman Sir Medina. Ato bilang mahapit. Di nga way gikapit. Oo, dumduman ko siya gani. Nadumduman ko nga way gisi sa kapit. Si Sir, ano kingalan ni Sir Medina? Basta kayo good morning, Action Boy. Di ba sa third ID na siya? Yes, alin siya sumo sa Iloilo mo, when siya sumo sa Negros, hambal ni Sir Michael Lamayan, Alihis, Bacolod, di man siya. Confirm. Ginagreet man ni Miss Maria Rivera Murayama, si Mami Chona Rivera Trinilla, kaga sa iya husband, Papa Eduardo Trinilla, kaga Mama Sally Uy. Good morning, Landara. Good morning sa inyo from Miss Maria Rivera Murayama. Grabe, ang alam ni Miss Maria Rivera Murayama. Doon ka pang beauty queen. Oo. Maria Rivera Murayama. Japan! Di ba? Oh, Japan! Ano maganda dapat Japan. Hindi na siya Japan. Kundi Japan! May pagkapunga dapat naman. Wala daw. Japan! Alakalain daw. Nasa Wadika daw na? Layman, ano? Alay man sa Wadika. Ang party, gili sa yagin email. Gani man. Maria Rivera. Murayama. Japan! Ang may nabong ginanogin ko na reaction doors. Sabi mo ang beauty bla ni Maria Rivera Murayama, pang beauty queen ina. Yes, of course. Sa name pa lang. Sa name pa lang. Sa name pa lang, no? Pang beauty queen ginayang beauty niya, ya? So, pitigit sa kasinggit sang Japan! Ay, kala, indoors. Indoors, salita pa. Ang malam na kasi Dennis, comment naman siya karon. Kabalo ka naman kay Dennis, Action Boy.
Ari na download na. Ari na gali download. No, si Aksyon Eden bala. Mm. Kada mo sige na pa-explain na sa akon. Ngano? Without considering nga programa ako. Gani. Ano naman? Karoon lang na, di? Ano lang danay din? I-google lang danay din. Kung ano man ang ginapa-explain mo na. Ano ni... Dahil lang. Patapos samanta na Action Eden sa programa. Antes ikaw mag-konsulta sa konsulta mo. Ha? Antes ka magpa-konsulta, patapusa ko na ibla. Tapos ano si Doc Boy bala sa iyang programa. Pinabudlayan si Doc Boy nga magsabat kag nagakonsulta na siya nga nagapakonsulta na siya nga way pa kuya katapos. Action Boy, good morning. Kuno si mo siling ni Sir Ernest Ku. Ernest? Ku. Mo? Ku? Mo gani. Nga mo. Hindi niya ko, kundi ku. Ang gani. Ernest? Sir Ernest L. Ku. Hindi mo siya kilala? Daw familiar. Sino na? CEO, kag-president sa Globe. Ay, oo, galing. Dito siya karon. Good morning, Ernest. Moy, Anthony si Moya. Dapat kilala mo na yung mga personality. Oo, kay abi ko anay, kay Maya kung si Andrew Tan. Wala. Di subong kilala mo na siya. Oo, Very good. Actually, kilala mo na siya. Oo, kilala ko sa'yo. Wala ka guro niya ma-invite sa ano ay. Sa nagliligat niya mga event ay. Nga, hindi mo na siya kilala. Charot. Si Mafi. Siya yung kilala. Mas kilala mo pa siya sa Turkey. Ate, sige. Di na tatuwan. Leon Lisay Reyes, good morning. Shout out Avancena or Avancenia. And Reyes family. Sa Mamaylan City. Regal Galvez, good morning man. Watching from Cabancalan City. Schoolmate Renato Boy. Ay, kalay sa Renato Boy. Si Regal Galvez. Schoolmate mo ko, no? Good morning lang sa inyo. Ate, sige, standby tako na, nice. Standby sa mga dugang nga balita. Time la 7:49. Kag sa detalye, balita international ginbatak sang Japan Meteorological Agency sa alert level 3 matapos ang paglupok sang Otake volcano sa Suwanose Island sa Kagoshima Prefecture. Nagbuga ang mga bato gikan sa crater sa nasambit nga bulkan. Bangod sa alert level, ginadumilian ang mga tao nga magpalapit sa nasambit nga bulkan. Naglabot sa 25 meters radius ang paglupad sa mga bato gikan sa nasambit nga bulkan. Ang Suwanose ang isa ka volcanic island nga mayara sang populasyon kag hindi magdubo sa isa ka gatos ka mga tao nga makitaan sa magatnan nga bahin sa Kyushu Island sang Japan. Sa aton na balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagpahayag na nagpirma sila sa 41.3 million pesos nga grant sa Friends Development Agency agud suportahan ang financial inclusion diri sa pungsod. Sa isa ka statement, ginpahayag sa VSP nga nagpirma sila sa grant facility agreement nga nagabalor 700,000 ka euros o kung kapin sa 41.3 milyones pesos sa Chance Francis Development. Good nga madugangan ang kapasidad para sa financial inclusion ilabi na sa rural kag women-owned enterprises. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 89 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 41 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 8 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nanguna si Lady Gaga bilang Best Dressed Celebrity sa nga People's Magazine subong nga tuig. Ginakabig siya nga icon sa nasambit nga fashion magazine bangod sa iya pagdala sa iya nga mga ginasukso. Kalakip man sa top 10 sa The Euphoria star Zendaya kag Oscar-winning actress nga si Viola Davis. Balita sa sports, kung hindi na madayon ang Premier Volleyball League sa plano nila nga second conference karon nga tuig. Ginpahayag ni PVL Commissioner Tony Liao nag-ilisugot ang mga league officials kag 11 ka teams nga i-kanselar na lamang ini. Iwaton kung tanay ang mga second conference sa last quarter sa tuig. Madumduman, nangin madinalagon ang ginpatigayon nga open conference ang PVL halin Hulyo tungtong Agosto sa isa ka bubble format sa Bacara, Ilocos Norte.
Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin mga ka-aksyon, happy Friday! So, August 17. Hindi ko energy lang na eh. Nga man. Kadula ka energy. Nakadala na lang ko siyang energy. Basta ikaw mag-energy. Yan naman. Sige, I understand. Action boys. Damadagdag ko sa ako ng kulungkuan. Ay, gali ka. Tito, wala ka na ginatuyo. Or aragya po. Ang tuyo ya steady pulse na yan. It's Sige, always sige. there and it will always be there. Ay, kalay. Sige, antes ka pa matulugan da. Ipadayo nun tayo natin ng balita espesyal. Kabudlap lang si Gamba ko rin kagamba. Pag bakuna mo lang sa akon na, tumay pamangkot na, sir, why ka namatsagiban ko, why man niya, why ka lingin ulong ko, why man niya, why ka sakit ulong mo ko, why man niya, hindi ka man sir lanaton ko, wala man. Niya, why ka sir natuyo, dahil bisan bakunan mo ko, hindi, dahil mo niwas tuyo ko niya. Ay, kalay na. Ito? Host mo Ito na mo yan. kaga, pag tagabugtaw. Ikaw kuro ka ni Ano, kinatuyo man. Natuyo ka man eh. Wala man. Ate, kay alas city pala sa gabi, tulog ka na mo. Wow. Sana all ba? Handom ko ginang alas 7, action boy tulog na. Pero di amo na nga oras damo pagalabay nga sa lakyan sa dalog. So, katanaw ka pa, nagalaba. Galantaw ko. Isip ko sila kapila. Amo na siya nga ako niya, no. Hindi ka makatulog alas city, kaya damo pas lakyan galabay. So, galantaw ka pa sa galabay ka sa lakyan. Yes. Amo na siya, kiniisip ko. Hindi nakatulog niya. Yes. Amo na description sa ako niya job orders. So, Charot. so pag abot sang curfew nga hindi na kaway nas lakyan mo pag sleep mo. Amo na pag sleep ko. Kaya natapos ko na. Kagabi ang naglabay do mga 234. Wala labot mga motor. Ang motor nga around. Ang motor mga around 25. Gumawag na mata dapat. Tingin ka panumdum ka mo. Siyempre yung mata mo doon ka surep yun na. Like mo unay. Meron na pala action ba istorya na pala son meron na ang mabalang tao kung gabinutig siya or wala kay sa left or sa right siya kung mangkatom siya be kung daw sa left or right na lipat ko kung mo na siya minbot silingon ga binutig siya so kung right bot silingon ga paminsay siya sang tuod gid yang natamo teko na yang matabi ang piyak sa right o siya piyak sa left. Ano lang, ito yung good line, no? Sige. Sige lang, solusyonan ito na, pakitaan mo na siya sa pamaagi. Sige. Ma-research sa bot sila. Okay? So, ito kita na sa ato nga paano mapabilin nga healthy ang imo nga ngipon. Okay. Toothbrush. Manutbrush siya, of course. Ginaya ka kalain. Laing guro ko, hindi ka manutbrush, action boy. So, ang una, action boy, bisan ba lang ka face mask na, dapat ialagaan ito man ang atin nga mga teeth. So, number 1, action boy, may ginatawag gali nga white teeth diet. White teeth diet? Oo. Sunod sa mga expert, action boy, ining white teeth diet, action boy, ini ko ang paglikaw sa pag-inom bala sa mga red wine, black tea, dark juice, paamo man ang pag-consume sa gravy, soy sauce, kay iban pa nga mga pagkaon bala nga may color. Oo. So, amo na siya. Kay isa na siya kuno action boy sa rason nga naga yilo-yilo dira ang imo nga ngipon. Okay. Oo. Ay, speaking of yellow, nag-message po yan, yellow pad ha? Ay, kalain. Sige ka, nagsugod ng klase. Tayo, may nag-message mo siya, yellow pad. Mamati siguro. Ito na ram lang ipon mo, ang ipon mo na itong yellow mo na. Pwede ko ilangan. So, wala siya action boy. Masiling na karoon si Ipo yun nga. Unsa man ni si... Unsa man ka, di oy. Okay, so man action boy, white teeth diet yung ginatawag. Likawan ang may mga color nga mga food. Ang regular nga pag-consume sila. Okay? So next, mag-ilis man sa toothbrush. Di man pagulatan ang bristles na tawag, no? Si mo toothbrush, doon muna lang nibulakadan ko. Hindi na pagulatan, malambot pa sandon. So, man action boy, gina-recommend action boy nga every 2 months mag-change kids ng toothbrush. 2 months, hindi 2 years. Okay, basi lang yung 2 years. Every 2 months? Oo. Basi lang yung bagay, yung mga toothbrush, bagahilay na mo na sa piyak. Ang isa, ang bristles, ang piyak ka mo na sa gatubangay ng bristles. Bristles, di ba? Bristles na tawag na. So, gatubangay na wala ba sila gatindog tanan, kundi gatubangay na ang imo nga mga bristles. Parehab lang ka magsiling ka, bago lang nga.
Islan ang toothbrush every 2 months. Di masabal ko nga. 2 months? Sabi ko 2 years. Na. Ay, kalay. Sabi ko 2 years. So, every 2 months. Okay. Inang daw hindi na siya bala kuan, daw hindi na siya bala mabawala ano ng toothbrush ng islan mo na. Hindi lang po palawigan toothbrush, kaya barato mo na nasang toothbrush. Okay, it's okay, Action Boy, nga gina-consider ta na yung ginasiling magkinot. Pero hindi man sa hygiene mo, no? So, muna. So, mag-ilis kita every 2 months. Saan ko mag-ilis kasi ng toothbrush, hindi mo yung pagkuhan ng toothbrush ang... Sa iyo mga manghud. Sa iyo mga manghud. Yung sila ko na yung toothbrush ang manghud. Mag-ano, Action Boy, mag-siling ka kung meron bala tao nga, nga kaya nila mag-toothbrush sa toothbrush ng iba niya tao. So, grabe, nag-isla ka close. Close to you. Close to you. Kang ilat toothpaste? Ay, lain na na yan. Ang ilang nga toothpaste. Alain na na. Makabayan na. Okay, so next, Action Boy, ang baking soda kag hydrogen peroxide. Pwede na siya, Action Boy, nga gamiton bilang pang white bala sa teeth. Kaya may whitening properties na siya. Okay, sige. So, muna na, Action Boy, pila sa mga... Pero mo lang baking soda na Pero bilan ang baking soda. Oo. Nakadamo na lang uses, no? Pwede man siya gani, siyempre, pwede siya pang tinlo sa kaldero, gaputi, unto mo pa, no? So, namin na sa buli. Namin na. Sa buli, gidya. Ibig pwede sa ikot-igot lang. Ikot-igot lang. Sabi naman itong ang buli bala, puti na siya, kinatabunan. Sang shorts. Ang igot-igot, guro, kaya ka-ipit, guro, sang mga, ano bala, sang bayo, sang yung short gali, sok-sok. So, man siya cause na gaitong. Very, Doris. Sabi Dermatologist. ko, sinila ko ng biro na sang malain ngangin gagawa sa yung mga buli. Biro. Kalain, no? May kanta kami na bala sa una, Biro is on fire. Amo na ang yaga ko, anang igat. Amo na siya. Amo na kami makita at kami po pala short sa bala. Ay, good morning kita kalis sa taga Zone 6 sa Ciudad Santa Lisay. Mag-agad na sa inyo sa aton na mga listeners sa Zone 6, Talisay City. Good morning. Ay, good morning sa tanang taga Zone 6, Talisay City. Yes, good morning man kay Romel Canyon sa Burgos Public Market. Kay Nanay Mariette Solinap sa Purok Sigay, kay Janeline Pescamdor, Rose Mabansag sa Purok Barikutot, Katabla Zone 3. May gabarikutot. Hindi mga gabarikutot, naguro mga tao. Hindi, ang purok lang. Ang purok. Ofelia Emperad, Marafe Maravilla, Delia Fontespina, Nicolas Ruiz sa Purok Rosas Pandan. Kanta, kabalo ka na? Rosas Pandan. Rosas Pandan. Ania si Rosas Pandan, naghalin pa sa kabukiran. Hey, Josephine Iwarata, sang Purok Rose, Barangay Kabog, kagay si Lidonio Ruiz Jr., Presidente sang Katod MPC Tricycle Association sa Barangay Kabug. Radiant Tan Villalon, good morning, man. Yes. Action Boy Dugang, ko Action Boy sa Balita Special ta nga para mapabili nga healthy mo to, mag-visit gid sa dentista mo. Okay? So, pero kung why difference ang ngipon ko, pwede ko ka-visit sa dentist gyapon? Pwede gyapon. Kay basi way kabalo nga may difference siya nagali. Ay, hindi i-visit ko lang siya. Visit ko siya daw siya flowers. Siya lang. So, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.